Gintawag ni anay Senador Antonio Trillanes IV nga butigon ng naghambal nga wala pa sang senador nga naaresto sa sulod sang Senado samtang may sesyon. Suno kay Trillanes, mayara pagani sang video sang ginserbihan sa sadto sang warrant of arrest kagin basahan sang Miranda rights sa sulod mismo sang Senate premises samtang nagapadayon ng sesyon. Ginpost pa mismo ni Trillanes ang resibo o kunang video sang ginaresto sa sadto sa kaso nga rebellion samtang yara sa Senado kag samtang isa sa senador. Ang komento ni Trillanes ang kasunod sang pahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano nga wala ginapasugtan nga arestohon sa sulod sang Senado ang sinuman nga senador. Arianay ang pahayag ni Cayetano. Just for the record, no senator was allowed to be arrested ever inside the Senate premises. Enrile, Estrada, Revilla, I think Trillanes, 4 na yon. So kung si Leila, 5 na yon. Never been allowed arrested. And there's always been coordination with the Office of the Senate President. Yari naman ang sabat ni anay Senador Antonio Trillanes. Kaya nga kung sino man magsalita nun, sinungaling. Kasi ito, pinapakita ko yung video na kung saan sineserve sa akin yung warrant of arrest. Binabasahan ako ng Miranda rights. Andyan yun, within Senate premises, while in session. Kaya ano yung sinasabi nila? Diba? Ngayon, yung reputation ng Senate as an institution is at stake. Nabalikan si anay Senador Trillanes.